maayong aga, kag maayong aga gid sa inyo tanan. Abi ang bala ang tupad mo maayong aga gid sa imo. Wow, welcome no sa aton ini ang first naton nga service diri sa Hiligaynon naton 10 AM. Hiligaynon service diri sa His Life Ministries no Santa Clara Lote. So muning aton nga una gid nga service for the year 2023. Kag ginaabi-abi ko gid kamo tanan. Kag salamat gid sa pag-ugyo naton all those years kapila na kita katuig diri subong no kanami gid. Kag sini nga tuig magasugod kita nga bag-o na refresh, na strengthen kag mabakod pagid kita. Amen. So sa pagsugod pwede kita katindog, masugod kita sa aton worship. Mabasa lang ako halin sa Salmo 86 nga nagasiling wala sing Dios ika nawala ang Ginoo ko no wala sang Dios nga there is no God nga any other God but Him. Siya lang gid ang Ginoo naton no, siya lang gid ang ginasimba naton, gina worship naton, gina kadtuan naton sa tanata naton nga kinahanglanon. Kag sa sini nga aga makadtugid kita sa iya kay siya worthy, siya gid lang ang Dios nga aton nga katuan biskan ano ang sitwasyon naton sa kabuhi. Even sa sini nga tuig makadtugid kita makapabakod pagid sa aton nga pagtuo sa iya. Kag nagapasalamat ko kay ari pagid kita gihapon diri nga ginapabakod sa Ginoo, ginpili niya kita sa pagsimba sa iya subong aga. Sige, masimba kita in Jesus name. Amen.
it's running after me. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am inhaling, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life, and all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so
amon sa langit nagapasalamat gid kami. Kag ang amon tagipusoon puno gid sang pagigugma sa imo Ginoo. Kay sa tanan namon nga naagihan, namon nga na ang mga pagtilaw sang kabuhi, wala mo gid kami ginpabayaan. Ara ka gid pirmi sa amon tupad. Naga-encourage sa amon, nagapabakod sa amon, nagapakamayo sa amon Ginoo. Kag sa pagsugod sini nga tuig, pasalamat gid kami Lord sang kaayo mo sa amon. Initanan gina pangayo namon sa pinakamataas nga ngalan sa bilog nga universe, Jesus. All glory, honor, and praise imo lang gid. And all your people will say, Amen. Plakpakatang Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sige, may agagid pong lingkod ta sa presensya sang Ginoo. Wow. Again, welcome sa mga nagatanaw sa aton, nagaupod sa aton sa Facebook, sang His Life Ministries. Welcome gid. Salamat sa pag-ugyon sa amon. Sining nga aga sa aton na 10 a.m. hiligay non, one Sunday worship experience. So salamat gid even sa YouTube channel no sang His Life Ministries. Salamat gid. Ang amon lang gid nga makahatag sang pagdayaw, paghimaya sa Ginoo kag train sa mga tao nga mangin disciple, mga sumulunod sa aton nga Ginoong Hesukristo. So again, welcome and good morning sa inyo. This is a new Sunday for the year 2023. Bag-o nga tuig mga utod, kadasig sang panahon. No? So saan ulang to nagsugod kita 2022? Subong 2023 naman. So kay balo ko mga utod, okay lang na wala gid na siya problema, no? As long ara kita perme sa presensya sang Ginoo kay siya ang nagapabakod kag nagapakamaayo gid sa aton, no? Every time. So sa pagsugod sang tuig, mga utod gina-invitar ta kamo nga saka, no? Saka sa ano ni man? Kaya nga aton nga topic subong, it's about rebuilding, no? Mag-rebuild, magtukod sang bag-o, no? Magbuhat sang bag-o. Nga ano? Bag-o nga ikaw. Nan. So bag-o, bag-ohon tagid, mas maayo pagid, most improved nga ikaw sa sining nga tuig 2023. Rebuild to be better ang aton nga series sa sining nga tuig. No? Kag ini siya nami gid kay ang akong prayer bala sa aton mga utod sa inyo, no, nga magsaka kita sa new level sa aton nga relationship sa Ginoo. So rebuild to be better. Okay? So pagasugda naton ini nga to nga Sunday kag matapos ini until the last Sunday of January. Rebuild to be better, magbuhat sang bag-o nga ikaw. Sige, next. Ang aton nga key nga verse of scripture ginkuha naton ini sa Nehemias kapitulo 2 versikulo 17 at sa 18, no? Nahambal diri, pero karon nagsiling ako sa ila. Nakita ninyo ang makaluluoy nga kahimtangan sang aton syudad. Guba ang Jerusalem kag sunog ang iya mga puertahan. Patindugon naton liwat ang mga pader sang Jerusalem. Agod indi na kita mahuy-an. Kinsilingan ko man sila kung daw ano kaayo sang Dios sa akon kag sang kun ano ang ginsiling sang hari sa akon. Nagsabat sila, sige, patindugon naton liwat ang mga pader. Gani, nagpreparar sila agod maimpisahan ining maayo nga buluhaton. Amen. Okay, ano ba lang ang background sining verse of scripture? Kay balo mo kamo mga utod nga ang Israel, ang syudad, ang nasyon sang Israel, gin-captive, gin-bihag, gin-ulipon sang isa ka nasyon man, no? Ang Babylon, nung Babylonia. So, for 70 years, 70 ka tuig, ara sila sa Babylonia. Pero natagna, before pa na sila nangin captive, nangin ulipon, gintagna na, gin-prophesy, ng paggabalikon sila after 70 years.
Pagabalikon sila balik sa pungsod sa duta sang Israel. No? Kag tuod gid nahitabo amo ining ika-70th manog 70 years, no? Gintandog sang Ginoo ang isa ka Israelinhon, no? Ngalan niya propeta ni siya si Nehemias. No, amo nang ginsulat niya ang book niya ni Nehemiah. Kag gintandog siya kay one time may mga tawo nga halin sa Israel nagkadto sa Babylonia nagbisita. Kag nambalan sila nangamusta siya. Si Nehemias, kamusta? Kamusta naman tong aton pungsod? Ang aton lugar, ang nasyon ta? Ahay, ang sabat sa iya, hindi maayogid. Guba tanan. Ang pader guba, wala ang mga tao, wala na kwan, wala luya. Wala sang will to live. Kalain sang ilang nasyon. Sa pagkabati ni Nehemias ito, natandogid siya mga utod. Natandogid siya nga no na itong akong lugar man. Do pareho bala Pilipinas nga gin sakop bisang lain nga nasyon. Tapos gin guba gid sang ina nga nasyon. Tapos nakabalita kita guba na kaluluoy sa Pilipinas ang bakulod kaluluoy. So si Nehemias gin impress iya sa Ginoo nga buligan patindugon liwat. Ipag-rebuild liwat ang nasyon nga Israel. Unahon nila anay ang pader. Na may pader nga nagapalibot sa Jerusalem nga para maprotektahan sila kung sinong magsalakay, no, nga mga lain nga mga nasyon, mga tao para hindi sila maano. So munang unahon ni Nehemias i-rebuild niya ang Jerusalem para makabangon liwat ang ilang nasyon. Amo ining background sini. So naglisensya siya sa hari. Naglisensya siya nga pababalikon siya sa Israel para ma-rebuild ang ato nga nasyon. Okay? So diri ang aton nga konteksto. For this year, ang aton nga pag-context, ang aton nga panghuna-huna nga bag-uhon liwat. Unahon naton kaugalingon kag gikan dira matandog naton ang aton nga pamilya, aton ka silingan, even ang siyudad naton sa pagbag-o liwat. Amo gani gino mga utod, no? Ang Ginoo kanami gid nga ang may New Year man. Ka ano kamo sila nga nagabalik-balik may New Year after 2023, 2024. Okay? So nagabag-o. Kay ang gusto sa Ginoo nga every year may renewal, may re-strengthening, may refreshing. Nagabag-o ka bala? Hindi nga kada toy galuya kanang galuya. Meaning to say, oo, nagatigulang kita, tuod na. Pero ang ato niya, pag huna-huna, aton nga spirito, nagabakod pagid. Amen? Wala ka nagaluya. Kada tuig, dapat ang mga utod, kung ibalikan ni mo, ang 2022, pagsugod, kamusta ka na subong? Ginakamusta ta ka mo, mga utod? Nagsaka ba lang inyong pagtuo? Nagsaka ba lang ang inyong pag on fire kamo sa Ginoo? Nan. Amo na mga pundasyon nga dapat naton tagaan sang talupangod sini nga tuig. Sige, next. So rebuilding the wall, no? In this context, na-rebuild naton ang aton nga kabalo ko mga utod ang aton kabuhi, hindi lang ang naga-interest hindi lang Ginoo. Maayo kung Ginoo lang tani. Pero may naga-interest nga kaaway. Dapati ka mo sina. May kaaway ka, labi na karon nga naghambal ka nga ikaw, sumulunod ka ni Jesus. So may kaaway ka? Kag ina nga kaaway, wala yan nagatulog. 24/7 niya ginaatake ka na. Wala ka lang kabalo. Kung kisaan, nagakuan ka, nagatingala ka nga amo ni man, yung ginaatake ka. Ano pa kinanglan nato ng may pagproteksyon, may wall kita. Nagikan sa Ginoo na maprotektahan kita sa atake sa kalaban. Gapati ka mo sina. So munang strengthen ta mga utod, pabakuron ta sini nga tuig. Okay, rebuilding the wall amo nang aton nga konteksto, no? So, okay. After nabatian ni Nehemias nga guba ang Jerusalem kag nag-ara sa iya nga impression sa iya sang Ginoo nga balik didto kay ipa ano niya liwat i-rebuild niya
ipatindog niya, pabakuro niya liwat ang walls ng Jerusalem. Pero bago siya naglakat, nagpangadi siya anay. Amo ni nga may portion sa pagsugod gagsang Nehemias. So sa verse 4, may arada Nehemias prayer. So ang aton subtopic subong, rebuilding your prayer life for this Sunday, ha. No? Ang main topic ta is rebuild to be better. Pero subtopic sina, amo na rebuilding, pabakuron ang imo nga prayer life, ang pagpangadi nimo. Gapati ka mo sa prayer mga utod. Importante gid ang prayer sa kabuhi ta. Kay kun wala ikaw nagapangadi, tanawa bilang imo kan galuya ka. Ang espiritu mo, ang will nimo sa pagbato sa mga pagtilaw sa kabuhi nagahinay. Ako yan na notisyan ko na sa akon. Kung hindi ko gani magpray, nagaluya ka. Ano pa subong nagsugod gid ko from January 1. Mayara gid ko 365 ni siya schedule ko. Every day may basahon gid ko nga verse of scripture sa Bible. Pulong sa Dios. Amo na ang pulong sa Dios, amo na gani sword of the spirit. Ang espada sang espiritu, kaya amo nang sa tanan sa armor of God, sa anom ka armor of God, isa lang gid ang offensive. Amo na ang sword of the spirit, which is the word of God. Ang pulong nga makaatake kita sa enemy. Tanan niya defense na niya. Panagang ka lang, ipanaon ka sang enemy, panagang ka lang. No, tirahon niya ka sang ano-ano mga tira, panagang ka lang. Pero ang sword niya, makabato ka sa iya. Remember sang si Jesus gintestingan sa wilderness, sa disyerto, kadumdum ka mo? No, after ginbaptize siya, nagkadto siya sa disyerto, ginlead siya dito sa Holy Spirit. Gintestingan siya for 40 days and 40 nights. Pero ano ang iya ginbato? Simple lang kayo. It is written. Nakasulat. So this year mga utod, ang pagbato naton sa kontra, sa enemy, sa kaaway naton, hambala siya, nakasulat. Sibi hambal nyo, nakasulat. It is written. Amen. Galing, ari mga utod, yung pang problema. Nakasulat ang ano. Kung wala ikaw nagabasa sang pulong, di wala ka kabalo, ang balo mo lang enemy. Nakasulat. Mangkutong ka sang enemy. Naghulat sa mo, maghambal sang sugpon. Nakasulat sang ano? Wala kang likabalo, wala kang gabasa. So mga auto gina-encourage, so gina mo, kung wala ka mo Bible, ano yan, Ilonggo. Sige, Ilonggo. Hambala lang kami. O, mangita tapagi, nga matagaan ka mo Ilonggo, Bible. Okay lang na, Sister Line? Nan, oo. Kung gusto nyo Bible, kadtuan lang kami, pila ka bilog, kay pangitaan ginaton mi Diyos. Ha? Okay ta, deal kita for 2023, mabasa ta ha? Para magtubo ta dungan. Okay, sige. Bago ko magkadto dira how to develop a powerful prayer life, basahon ko ano ang prayer ni Nehemias. Kinami ni ang iya gin-pray kason isa-isahaw naton. Okay? Ari prayer niya ho. Masugod ko bla for verse 4. Pagkabati ko sadto, nagpungko ako kag naghibi atong balita nga naguba ang Jerusalem, naghibi gid si Nehemias. Pila ka adlaw nga nagpangasubo ako, nagpuasa kag nagpangamuyo sa presensya sang Dios sang langit. Siling ko, amo na ning prayer niya mga utod, pamati kita. Ginoo Dios sang langit, gamhanan ka kag makatilingala nga Dios. Ginatuman mo ang imo kasugtanan nga may paghigugma sa mga nagahigugma sa imo kag nagatuman sang imo nga sugo. Ako nga imo alagad nagapangamuyo adlaw gabi para sa katawhan sang Israel nga imo mga alagad. Pamatii ako kag sabta ang akon pangamuyo. Ginatuad ko sa imo ang mga sala sang mga Israelinhon, pati ang akon mga sala kag ang mga sala sang akon mga katigulangan. Malaot gid ang amon ginhimo kontra sa imo. Wala namon ginantuman ang imo mga sugo kag mga pagsulundan. Kag ginhatag mo sa amon paagi kay Moises nga imo alagad. Dumduma ining ginsiling mo sadto kay Moises. Kung kamo mga Israelinhon hindi magmatinumanon sa akon, laptahon ko kamo
sa iban nga mga nasyon, natabo gid mga utod. Pero kung magbalik kamo sa akon, kag magtuman sang akon mga sugo, bisan maglapta pa kamo sa malayo nga lugar, tipunon ko kamo liwat sa lugar nga akon ginpili, nga pagpadunggan ako. So kami imo mga alagad, kag katawhan nga imo ginluwas, paagi sa imo perti kag gahom kag kusog. Ginoo, pamatii ang akon pangamuyo nga imo alagad. Kag ang pangamuyo sa iban pa nimo nga mga alagad nga nalipay sa pagtahod sa akon sa imo. Hatagi ako subong sang kadalagaan sa akon pagpangabay sa hari, kag kabay pa nga pakitaan niya ako sing kaayo. Amo ina ang prayer ni Nehemias. Bago siya naglakat balik sa Jerusalem, nagpangadi siya nay sa Ginoo. Amo man sa aton mga utod, bago kita magkadto sa bago naton nga project, bago pagsugod sa tuig, bago kita away na naman liwat, pangamuyo tanay. Kag subong nga aga, i-share ko sa inyo nga anangin powerful si Nehemias when it comes sa resisting sa pag-away sang enemy. Kay balobla kamo nga gin-rebuild ang wall, ang Jerusalem. Dako ang Jerusalem mga utod ha. Ginpatindog liwat ang ilang mga pader in only 52 days. Kulang-kulang lang sa 2 ka bulan. Tama? 52 days lang. Kadako blas ang Jerusalem, kagang ila paderya, hindi na ya paderya nga mula na. Kuha na ya, bato na ya. Dagko na yung bato nga ginatangkas-tangkas nila. So grabe ang pagbalik ni Nehemiah sa Jerusalem. So paano magbuhat sa isa ka baskog nga pangamuyo nga kinabuhi? Sige. Ang aton kabuhi, wala sang hambal sang Ginoo gani. When you are not exempted from trouble. Hambal niya sa word na rephrase ko lang. Wala sa aton diri nga nagkristyano na kita nga na-exempt. Nga okay, pungko na lang ta, hulat na lang kita sang kuan, mabato naton, nga wala. Hambal niya, you will always be in trouble, may problema gid. But hambal sang Ginoo, rejoice because I have overcome the world. Nakuan niya, na overcome niya, nagdaog siya sa kalibutan. Ano pa nga, kay nagin madinalagon siya. So kita, nga sumulod na niya, kay tungod nga na magdinalagon ng aton nga Dios, nga Ginoo, nga si Jesus, kita mangin man dinalagon man. Amen? Pinaagi sa iya, hindi lang sa aton. Okay? So sa sini nga kabuhi, damo kita sa problema. Muna, may ruins, vulnerability, estrangement. Pamangkuton ko kamo, sa inyo time, sa inyo kanabuhi, may time bala nga daw na-discourage ka? Daw wala ka na pag-asa? Loy-loy pako mo. No, lakat ka sa dalan. Kaluya sa imo. May nagyan ka amo sina. May haragit siguro, no? Kaya daw tanan kita maagigid sa siya. Kung wala pa nga kakaagi, ha? Wow, mayugid, bulahan ka. Bless ka. Kaya wala ka pa kaagi. Pero preparar lang. Kaya basi makibot ka lang, no? Amo na di sa kinabuhi, ha? So nagapangamuyo ka sa Ginoo. There was a time in your life bala nagyan mo minsaron mong kabuhi mo. Maski nang pangamuyo mo, Lord, ano ni man? Do hindi ko kabatyag sa imuhaw. There was a time in my life nga grabe man pagtilaw sa kabuhi ko. Nga nagpray ko sa Ginoo, hindi ko siya mabatyagan. Nakagigina pero nagpadayon lang ko. Wala akong naguntat. Hindi ta maguntat mga utod. Kay later on, hindi kita paslawon sa aton nga Ginoo. Amo man kay Nehemiah, pagpangamuyo niya sadto, tanan-tanan lang nag-alabot, no? Ari, ma-touch ko gamay ha. Kung may ginapakita sa imo ang Ginoo nga vision, no? Meaning to say, may ginapaubra siya sa imo. May ipa-impress na sa imo, either sa imo nga conviction, una-una, through a dream maybe, or some other people, nga mahimuon ka para sa Ginoo. Amo na ginatawag nga vision. Gapatigid ko ya, nga ihatag niya ang provision. Anong provision? Ang provision, amo nang masuporta sa vision.
ang masuporta sa imo pahili moon. Nakuha nyo? May ginapaobra abi ang Ginoo abi palakaton niya ikaw sa Japan para magmingin misyonero. Kung ang halin gid ina sa Ginoo, ang vision mo nga ma-misyonero ka sa Japan, hindi ka pagpabayaan, tagaan niya ka provision, tagaan niya ka suporta nga makalakat ka sa Japan. Wala ka problema sa visa, wala ka problema sa kwarta. Kay ginpatag na sa imo, amo na ginapatihan ko. When there is a vision, there is a provision. Amo man kay Nehemiah. So ginhatag sa Ginoo ang vision sa iya nga i-rebuild ang Jerusalem. So amo na naglakat siya. Kag tuod gid na rebuild niya ang Jerusalem. Amo man na sa aton kabuhi. Importante gid sa aton kabuhi nga kinahanglan may gamay ta nga sensitivity sa Ginoo sa pagpamati sa iya. Para makabati kita kung ano ang himo niya sa aton. Ang tanan naton nga kabuhi, kamo ang kabuhi niyo tanan, may purpose. May purpose na blang may ginhimo iya ka ikaw kay mahilimuon ka. Wala ka na tao, naglitik ka lang sa kawayan, di. Nga pag ando mo di, oy, din ko makadto man, wala. May direksyon ang kabuhi mo. May paghimuon ka. Amo ng purpose. Nga every time mabugtaw ka, Lord, ano naman himuon ko? Anong pahimo mo sa akon? Excited ka sa kabuhi. Hindi nga pagbugtaw mo, Lord, din ko makadto ano ko guro ay din ko makadto man. Kampustuhan, Lord, masadya-sadya ko to. Hindi na mo, no? May paghimuon ka para sa Ginoo, mga utod. Kung ikaw, hasta subong, wala ka pa kabalo, pangamuyo. Pagpangadi sa Ginoo. Mangin sensitive sa iya para kay balo ka sa imo purpose, imo destiny sa kinabuhi. Amen? Sige. Next. So naglakat balik si Nehemiah sa Jerusalem. Naglisensya sa sari si King Artaxerxes. At that time, amuning ang powerful, superpower sa kalibutan, ang Babylon. Babylonia. Siya ng hari Artaxerxes. Okay? Kaya nakita sang hari nga, doon nagapangasubo ka ni Mayas, ano natabo sa imo nga pangasubo imo itsura, no? Nga masakit ikaw. Hambal ni Mayas sa iya, hindi kay may bugat ang akon nga tagipusoon kay tungod nga may ginapahimo ang Ginoo sa akon. Kag kinahanglan ko ginimuon. So isa ka indication nga may paghimuon ka para sa Ginoo, may burden, may kabugat sa aton tagipusoon. Nga kung hindi mo paghimuon, gabugat. Kapati ka mo na. Kagi ka mo sina. Hinabla kabugat ni man. Lord, himuon ko gid ni kay kabugat. Amo na dapat isa ka indication. Sige bro. Ari na, makadto kita sa... So may 7, i-breakdown natin tong prayer ngayon basa ko kay na. May 7 ka essential nga elemento. Nga dapat naton mahibalaan kag mangin guide, no? This is not a formula actually. But this is just a guide naton. Nga makapray kita, just like Nehemiah, nga ginpamatian sang Ginoo. Ginpamatian niya. Kaagi ka bala pangadi nga wala ginapamatian maski ano pa. Number 1 gid na-touch tani ka karon, no? Dapat importante gid nga nagpangamuyo ka according sa will niya, siyempre, no? Kung makapangamuyo ka, Lord, may kontra ko to ho, Lord, pwede mo siya hindi na pwede. No, hindi na amo nga pangamuyo. So hindi niya sa will sa Ginoo. Example na yung mga utod ha. Okay, so makadtuan nato ning special elements, 7 elements ang pangamuyo ni Nehemiah nga nagtandog sa tagipusoon sa aton amay sa langit kag naggihugid ang aton nga Ginoo. Sige, number 1. Praise, pagdayaw sa Ginoo. Pagsugod pa lang niya, gindayaw niya ito ng Ginoo. Hambal niya, verse 5 Chapter 1 ni, verse 5. Siling ko, Ginoo Diyos sang langit, gamhanan ka kag makatilingala nga Diyos. Ginatuman mo ang imo kasugtanan nga may paghigugma sa mga naghigugma sa imo kag nagatuman sang imo mga sugo. Gindayaw niyang Ginoo. Gin-acknowledge siya ang power, ang ginahimo sa Ginoo. Amo man bla, every time mag-worship kita, mag-service kita, una gid-anay ang praise and worship. Na-notice niyo na? Wala taga-una sa word. Wala taga-una sa sermon. Una gidanay dayawon siya. Amen? Importante gid na mga utod una gid ang praise.
kaysa praise, gina-acknowledge ta siya, gina-recognize nato, ginakilala naton ang mga gahom niya. Sa aton kabuhi, sa kabuhi sa kalibutan, sa aton komunidad, nga siya lang gid ang Dios nga makabag-o. Nga sa iya tupad, wala, hindi ka maano, maski anong ginaagyan mo nga kalayo. Gina-acknowledge ta siya. Kay ang ginhimo iya bala para sa aton, no? Remember ha, ang cross, kung himo nagpakatawo ang isa ka Dios, kag nagpakamatay, nagpadugo, karon makommunyon ta ikwanta, ipanumdum mo naton liwat ang hinimo niya sa aton. Ano pa he deserves everything. No? So praise gid mang utod. Amo gani nga ang Our Father bala, ang ginatawag nato nga Lord's Prayer. Actually hindi siya term nga nagakadapat, no, hindi siya Lord's Prayer kundi prayer na naton. The prayer, the disciples prayer na siya. Our Father who art in heaven, holy be your name. Di ba? Una na ginadayaw mo siya. The highest praise nga matag naton sa Ginoo, worship is holy, balaan. Amo nang description niya nga wala na sa may makalapas pa. Balaan siya, holy. Amen? So una gid magpangamuyo kita, amay namon sa langit, ginadayaw ko gid ikaw. Gina-lift up, saka kong imungalan. Amo ginang una nga pangamuyo, ha? Magpangamuyo kita bala? Okay? So praise, number 1. Number 2, petition. Okay. Amo na ni, pasugod ka na kung anong ara sa imong heart nga ginhatag man sang Ginoo actually, no? Sa 6, ako nga imo alagad, nagapangamuyo adlaw gabi para sa katawhan sang Israel. Nga imo mga alagad, pamatii ako kag sabta ang akon pangamuyo. Maghambal ka petisyon, pariyo mamla nagkadto ka sa korte, kag may ginapangayo ka. For example, ang duta mo ginagaw, ginkuha sa ibang nga tawo. Nagkadto ka sa korte. Ang imo nga motion for petition mapetisyon kang ibalik sa imo. Ang imo duta, nakuha nyo? So ang petition, pwede mo na sa pagpangamuyo. Lord, buligi ako subong aga, ngadlaw. May balayran ako Ginoo, or may ginabatsyag ako, Lord, paayuha man ako. So petition, anong ginabatsyag mo, anong sitwasyon mo subong. Diri mo ibutang. Una gida praise, and then ipetition mo. Ang anong ginabatsyag mo, basta ara sa heart mo ha, nga according sa iya ka will. Okay? Sige. Next. Confession. Mga utod, ang sala, kung may sala ikaw, sang nakasala si Adan, na-separate si Adan sa Ginoo, sa Diyos. Kaya hindi pwede nga may relasyon ang tao nga may sala. Hindi gid na makatubang Ginoo sa sala. So every time ang tao nakasala, wala gid na iya. Ma-separate ka gid. Amo ganina ang may isa ka pastor nga naka-share sa akon, no? Kung ikaw unbeliever, kung ikaw makasasala, hambal niya, ang pastor niya ha, hindi nalipat na ko sa ngalan niya. Ang prayer lang gid kuno sang isa ka makasalanan nga tao, is a prayer of repentance. Magpangayo ka sang kapatawaran sa imo sala. Kay na-separate ka pa mo sa imo sala, so hindi magpamati ang Ginoo sa imo unless nga mangayo ka na isang kapatawaran sa imo mga sala. Amo nang una gid. Amo nang akon kisa, wala gid ya ginapamatian, sa Ginoo ang prayer sa isa ka makasasala. Kay wala relationship. To na progresya na gid lang sa Ginoo nga tandugo niya ikaw kag magkadto ka sa iya kag mag-repent, magpangayo sang kapatawaran sa imo sala. Amo na confession gid, no? Ginatuad ko sa imo ang mga sala sa mga Israelinhon, pati ang akon mga sala kag ang mga sala sa akon mga katigulangan. Intercession ini. Magpangamuyo ikaw sa sala, hindi imo sala kundi sala sa iban, naga-stand in the gap ikaw, naga-intercede ka, intercessor ikaw sa pagpangayo sang kapatawaran sang ila sala in behalf of them sa aton nga Ginoo. Kita nga mga sumulunod ni Jesus, dapat intercessor kita.
Ako ginapangamuyuan ko gina akong family nga wala pa nakakilala kay Jesus. Amo man sa inyo dapat pangamuyo igid Lord, nagapangamuyo ko sa akon nga even bana ko, sawa ko nga wala pa nakakilala kay Jesus, no? O sa Lord kabataan ko Lord, buligi man silang makilala si Jesus. Ga-intercede ka sa ila. Tanduga man sila Ginoo. Amo nang prayer ta subong. Kay ako yan nagapati ko dali na gid lang ang maabot na si Jesus balik. Hindi tagid pagpabayaan nga makitaya ato sa langit ang pamilya tang even ang mga friends taya ready sa kundiin man sila. Okay? So confession, malaot gid ang amon ginhimo kontra sa imo. Wala namon gintuman ang imo mga sugo kag mga pagsulundan nga ginhatag mo sa amon. Pagi kay Moises nga imo alagad. So Old Testament ni siya no. Ang ato niya subong because si Jesus Christ na overcome niya na tanan nga sala, kita na lang magtuo sa iya. Solved na tanan. So, isulod ko diri ang Matthew 6, verse 33, nambal dira sa Matthew 6, no? But seek first the kingdom of God and His righteousness. Pangitaon ta ko, no? Ang Ginoo, ang iyang ginharian, kag ang iyang pagkamaayo, righteousness. Hindi aton pagkamaayo, kundi ang pagkamaayon sang Ginoo, righteousness sang Ginoo. Kaya nga aton righteousness ya filthy rags na ya sa higko nga lapat sa Ginoo. Hindi na pagitan-awon sa Ginoo nga malimpyo. So dapat righteousness ni Jesus yang aton ihatag sa iya. Kag i-confess naton ang aton mga sala sa iya. So petition and then we confess, Lord, patawara ko sa akon mga sala. Patawara ko kay nangin mahuyang ko, Lord. Na tampa ko nga akon nga kwan, nasumbagan kong ini ko, no? Ginbuyayaw ko ni siya. Ginlibak ko ni siya, Lord. Pakamalain ko ni siya. So ikonpisar tanan. Amen? Sige, so confess our sins. Okay? So next, remind God. One of the reason, isa ka rason nga ang prayer naton dapat halin sa pulong. Halin man sa ginsulat. Kay tungod nga gina-remind nato ng Ginoo sang iya pulong. Just like sa kay Nehemias, no, nambal diri, dumduma ining ginsiling mo kay Moses, sadto kay Moses. So ginpanumdum ni Nehemias ang Ginoo, ang Dios, ari ginsiling niya, kun kamo nga mga Israelinhon hindi magmatinumanon sa akon, laptahon ko kamo sa iban nga mga nasyon natuman gid. Ginlapta gid sila. Pero sa verse 9, aring verse 9, pero kung magbalik kamo sa akon, kag magtuman sang akon mga sugo, bisan maglapta pa kamo sa pinakamalayo nga lugar, tipunon ko kamo liwat sa lugar nga akon ginpili, nga padunggan ako. So ginbalik ni Nehemias ang prayer, Lord, mangbalik kami sa imo. Tumana ang imo ginhambal sa amon. Hambal gani sa First Chronicles 7:14, no? If my people who are called by my name, hambal niya, mga tao nga gintawag sa akong ngalan, will humble themselves, magpakaubos, will seek me and will pray, no, mga muyo, magkumpisar, I will hear, mamati ko, and will heal their land. Ayuhon ko ang lugar, ang duog nila, ang nasyon nila. So ginatuman lang. So kung ikaw may ginabatsyag, may ginaagyan ka utod, no? May ginabatsyag kasi mo lawas, Lord, nahambal mo sa Isaias nga by your stripes I am healed. No, sa pinagi sa imo mga pilas, magaayo ako. Ibalik sa iya ang hinambal niya. Importante, very powerful gid. Hindi agid na pabungol-bungulan. Okay? Sige, next. After reminding God, syempre mangin mapainubuson kita. Mapainubuson kita. Importante gid ini sa Ginoo. Hambal diri sa verse 10, kami imo mga alagad kakatawhan nga imo ginluwas paagi sa imo perti nga gahom kag kusog i-acknowledge nato ng iya kusog. Ang kusog nga nag-divide sang Red Sea, sang pula nga dagat. Pinaagi sa paghambal ni Moses, na pagbayaw ni Moses ang iya baston
Baskon na nga ako. Kalanaan gali na mo ito, dugutom na akong Baskon Hotel. Baston, na part ang dagat. No, grabe ka, powerful sa Ginoo. Gapati, gid ko sa may mga tao bilang nga ina, gahambal sila nga sa Bible, kuno illustration lang ina. Ako yung gapati, gid ko yung tunga ang dagat ya. Hinambal ya sa Ginoo mo. Gapati ko sila ya. Natunga gid ang dagat, kag makalakat, ikaw, halin sa Negros, pakadto sa Gimaras. Natunga gid ang dagat. Ako ginapatihan ko gina. So amo man sa aton, kung ano ginambal ya, acknowledge ta siya nga siya ang pinakamataas, kita ya nubo lang. No, created lang kita ya mong ginbuhat. Siya ya creator, siya ang nagbuhat. So mahambal ka nga mas mataas ka pa si creator? Hindi. We are the clay and he is the potter. No, ang kanta ta kay na. No, siya ang nagahulma. Kagi ka mo da sa Florenceville, magagi ka mo dira, may gahulma dira sa mga mositira. No, nagatiyog tudo kag ginahulma mo sa kamot. No, pattern na siya ang nagahulma sa masitira. Kitaya amo ang mositira, ang clay bala. Siya ya ang Ginoo, amo ang pattern nga naga-mold sa aton. So masakit-sakit kung kisa. Kung tadlungon ikaw kay abi naton, tama na gid kita. Ang ginahimo ta correct na gid ya kayo. No, makahambal kita kung isa, pamati ko bala kung isa sa plaza daw. Kung makahambal sila, murag do correct gid. No, damo gakawan lang ko yuhom lang ko sa mga yung opinion ba daw grabe mga tao, no. So hindi kita makahambal sina sa Ginoo, mahambol gid kita. Mapaubos gid kita. Lord, wala kuya sa nahibalan niya. Ang nahibalan ko ano man lang siya nahibalan mo man. Hindi kuya kabalo ano matabo buwas. Ano matabo 3 kadlaw from now or next week. Ikaw ya kabalo na. Even ang adlaw nga saan mo kukuhaon. Kabalo ka na. Ako ya wala. Amo gani nga nagatsalig ko sa imo. Amo na magpaubos ki kita permi ha. Hindi kita magpataas-taas. Okay. Ma-close ko diri ah. Next. Final ask. Okay. Hambal diri. Ginoo pamatii ang akong pangamuyo nga imo alagad kag ang pangamuyo sang iban panimo nga mga alagad nga nalipay sa pagtahod sa imo. Hatagi ako subong sa kadalagaan sa akon pangabay sa hari, kag kabay pa nga pakitaan niya ako sang kaayo. Subong ya, kay si Jesus na overcome, New Testament kita ha, bag-o nga kasugtanan kita nagsulod. Every time mag-pray ikaw, ang katapusan sina, ano, tanaw nyo? Ha? In Jesus' name. Pinahagigitanan sa iya. You will, ambal sa Bible, you will overcome through me. Pinahagigitanan sa iya. So, hindi kinapagkalimtan. Hindi lang mag-amen. So, sa ngalan ni Kristo Jesus nga mo Ginoo. Kay ginapamatian, sang amay. Maghambal ka na gani, Jesus, na tando, gina ang tagipusoon sang amay. So, kung ang prayer mo, ang iya nga ending, sa ngalan ni Kristo Jesus nga akong Ginoo. Wow! Nanamian gina ang amay sa langit. Hindi gina pagkalimtan mga utod. Ha? Magpangamuyo kita, tapuson gid ang pangamuyo sa ngalan ni Kristo Jesus nga akong Ginoo. Amo paghambal ta, amen. Ang amen, botsing ganon sina, natuman na. Matuman. So be it sa English. So be it. So, it's as if natuman na. Gina-expect na nimo. Amen? Sige, may ara pa. Isa ka slide. Okay. Sa sininga tion niya, pagbuhat sininga libro ni Nehemiah, wala pang Mesiya. Ang Messiah wala pa nag-abot. So, umno pa, end ni Nehemiah, ang iya prayer, mula na, kabay pa nga ihatag sang Diyos, ang akong pangamuyo. Pero subong niya, ora, in Jesus' name na. So, you can ask for anything in my name and I will do it so that the Son can bring glory to the Father. Grabe, no? Every time mag-pray kita gali, sa ngalan ni Kristo Jesus, ginahimaya naton, hindi lang ang anak, pati ang amay sa langit. Kag sa Matthew 21 verse 22, nahambal diri, and whatever you ask in prayer, believing you will receive. Pati nga mabaton na nimo ang imo ginapangamuyo. Kinanamian gid ng Ginoo.
Inangga pangamuyo kasi iya nga as if nabato na nimo. Nakuan gid siya na grabe gid ang pagsalig niya nimo sa iya. Kag natandog gid ang iyang tagipusoon sa pagsalig nimo. So sina mga utod sa sini nga tuig 2023 sugura naton with hitting the ground running. Buti ganon kung ikaw do I understand after sang bakasyon daw nakuan pa no daw kahinay bla no na notice ko do kahinay do ka do vacation mode pa kita no daw ka nami lang relax but sugod naman kita sini nga tuig another set of cycles of life no pero subong siguro naton nga mangin mabakod ang passion naton ang pagigugma naton sa Ginoo ara gyapon. Amen. Sige, plakpakan tang Ginoo. Okay. Sige. So, kay tungod nga kita ikaduha nga Sunday, nga Domingo sang bulan. So, every second Sunday, naga-communion gid kita. Kay ako nagapati nga ang communion, hindi lang ni siya seremonya. Hindi lang nagkuan kita, but this has powerful meaning. Nga because gina-acknowledge naton, ginakilala naton ang pagka maayos ang Ginoo. Na siya, Diyos, nagpakatawo, in-offer niya ang iya kabuhi, iya lawas para langid sa aton. Nagpakamatay siya sa cross, nagdugo siya para sa aton kaluwasan. Mga utod blaka, kung isa ka meditate ko, dali langid bago ta magsugod communion ha, kaya na ano ko lang no. Can you imagine the Lord nalansang sa cross, gakabit siya sa cross, nagadugo, nagapangabudlay, kag ang tanan nga sala sang tawo, tanan nga sala sang tawo mga utod, halin pa sang kasuguran sa kay Adan, astas sa katapusan sang siglo, sang age, ginbuo sa iya. Grabe nga sala to mga utod. Gina-imagine ko lang, grabe nga sala sang tao. Subong 8 billion kitabla. Sa bilog nga kalibutan, subong lang at titiun. Sa 8 billion na tanan makasasala. Unless nga may Diyos ka, may Ginoo ka. Can you imagine ina nga 8 billion nga tao ibuo sa isa ka tao sa cross? Ang sala. Past, present, future nga sala. May imagine mo? Hindi ta ka-imagine. Hindi ta ka-imagine Grabe nga sala. Pero ginbaton niya. Ginbaton sa Ginoo mga utod. At to siya sa cross gakabit. Kag ang hindi, wala siya nakabatsyag. Actually sa mga lansang, sa mga dugo, wala. Ang nabatyagan niya, ang sala nga nagabuo sa iya. Pila ka bilyon nga sala sa katawhan. Ara sa iya. Imagineon mo. Imo lang bla sala, tanawa lang bla. Kabudlay. Ikaw gani, hindi ka man ko kaluwas sa lawas ko. Ang sala ko, hindi ko gani kaya. Makasala ka gyapon. Imagine mo, papila ka bilyon nga tao. Ara sa kay Jesus. Wow! Wow! Grabe, gadya mga utod. Ano pa sa siningation, hindi ta pagbaliwala ang communion. Because gina-remember ta, ang passion tawag ta sang sacrifice sang Ginoo. Nga because the motive is love, pagigugma. Amo gani nga kay kitagin patawad, dapat ready man kita magpatawad. No? Nakuha nyo? Bago ko magkuhan kay na ano ko na lang, ang pagpatawad, forgiveness of God, matouch ko kadali lang gid, kay importante ni. Ang pagpatawad sang Diyos is full. Buti ganun sang full, kompleto. Ang talking about forgiveness, ang sala naton kay Adan, kaya ang sala mo adlaw-adlaw, ang pagpatawad niya, full, complete ang kapatawaran. Okay? Complete, and it is free. Libre ang kapatawaran. You don't have to do anything. Hindi ka na magluhod-luhod, ang lawas mo na, hindi mo na pag-ibunggo ulo mo, hindi mo na magluhod dahil hindi pa kadto, hindi. All you have to do is to acknowledge nga siya ang manluluwas. Free gani. Kag magtuo ka sa iya. And the last, forgiveness is final.
wala na sang lain. Kung maghambal ya nga, napatawad na ka, patawad ka. Amen? Hindi na nga, Lord, may sala ko bla kahapon na napatawad mo to, Lord. Kung madumduman mo nga nakasala ka gali, Lord, sorry. Gid mo gina ang pinaka magic word. Lord, sorry. Forgive me. Patawara ko. Mo nang magic word. Hindi nga, Lord, patawad mo na ako. Hindi magduda. Because it is free, final, and complete. Amen? Nakuha nyo? Plakpakan tanang Ginoo. Hallelujah. Sa gabi nga ginluiban siya, nagkuha siya sang tinapay. Nagpasalamat, kinpihak ang tinapay, ginhatag sa iya mga gintutunan, iya mga abyan, hinatag niya subong sa imo, mga utod. Hinatag niya sa imo subong. Kag naghambal siya. Ini ang akon lawas. Nga pagabukon para sa imo. Kay palangga ta ikaw. Hinumduman nyo ini. Subugos ninyong kabuhi, even until the end of the age. Do this in memory of me. Sige, kaunon ta. Sa pagkasunod, ginkuha niya ang kupas ang bino. Again, nagpasalamat siya. Ginatag sa iya mga gintutunan, sa iya mga abyan. Ang kasiling, ini amo ang akong dugo. Ang kupas, ang bino nga akong dugo. Ang dugo nga pagaula para sa kapatawaran sa mga sala. Sang katauhan, past, present, future. Ang dugo na tanda sang pagpalangga sang Ginoo sa imo. Ang dugo nga precious gid kayo. Nagahugas sang aton mga sala. Nga pagtanaw sa aton sang Ginoo, wala na sala. Limpyo ka. Clean, white as snow. Buhatan ninyo isa kon handumanan. Mag-inom ta. Amay, kapasalamat di kami sa imo kaayo, katutom, kagkatampad sa imo sa amon kabuhi. Sini nga aga, Lord, ginahatag namon ang tanan sa imo. Kagapasalamat di kami sa imo. In the name of Jesus we pray. Amen. Let's give the Lord a wonderful clap offering. May aga sa tanan. Dalayawan gid ang Ginoo. Sa siningation maghatag naman kita sang aton tithes and offering. Basahon ko sa Proverbs 3:9 verse 9 and 10. Pasidunggi ang Ginoo pagi sa pagdulot sa iya sa pinakamaayo mo nga tanan nga mga patubas. Kon himuon mo ini, ang imo mga budiga mag-aawas ang patubas, kag ang mga bino magasulobra, nga wala na ikaw sing sulodlan. Pasidungga nato ng Ginoo paagi sa paghatag sang aton nga tithes and offering. Kung himuon ta ini, hindi kita mawad-an, hindi makulangan, kag magauswag ang aton panangitan-an. Mga muyo kita. Amay namon sa langit, ginadayaw ka namon. Salamat sang imong pulong. Salamat Ginoo sa kabuhi nga ginhatag mo sa amon. Kung wala ka, wala gi kami sing mahimo. Gina-acknowledge namon nga ang tanan nga ara sa amon, ang kabuhi namon arin gid sa imo Ginoo. Sa siningation Ginoo sa paghatag namon sa amon nga tithes and offering, ikaw gid Ginoo magpakamaayo sa tasa sa ilang paghatag. Kag ini tanan magamit para sa mga hilikoton sa simbahan, kag mahimaya ang imo ngalan. Ginoo, ginasali ginamon sa imong tanan, kag ginabalik namon sa imo ang tanan nga kadayawan. In Jesus' name we pray. Amen. Pwede na ka makatindog, kag magpalapit sa basket. Jesus,
utod, bago kita halin no, sa magpuli na. Because this is the first Sunday of the month, gusto ko nga i-rededicate nato ng aton nga kabuhi liwat sa Ginoo. Amen. Ihalad naton liwat ang aton nga kabuhi, ang aton kaugalingon, lawas naton sa Ginoo para ma-strengthen pagigita, mapabakod pagigita sa sining nga tuig. Okay? Okay lang ka sa inyo? Sige. Pero bago ko mo i-consecrate, okay lang sa inyo maglinya kay i-anoint ta kamo sang oil. Dutay laman ta, dali lang man na. Oo. Sige, linya ta, makanta ta. Bago kita rededicate, mga ayuanay kita kapatawaran sa aton mga sala, magduko lang kita. Panumdumon ta aton mga sala, pangayui sang kapatawaran. Ginoo, amay namon sa langit, pinaagi sa dugo ni Kristo Jesus, Lord, nga pangayo kami sa amon sang kapatawaran sa amon mga sala. Lord, baguha kami, limpyuhi kami pinaagi sa imong dugo, Ginoo. Magpuyo liwat, pinagi sa balaan nga espiritu sa amon kabuhi, sa amon tagipusoon. Kag mangin bag-o kami nga creation. Salamat gid in Jesus name. Amen. Sige, mangamuyo kita sang rededication ha. Sundon niyo ko ha. Okay. O Kristo Jesus nga akon Ginoo. Ginahalad ko sa imo akon lawas. Kag tanan niya nga parte sa pagdumala ni Kristo Jesus. Dedicate ko kag gina-consecrate ang akon lawas sa iya sa tanan nga paagi. Kag nagapangamuyo ako sa dugo ni Kristo Jesus nga limpyuhan ang akon lawas, ang akong panghuna-huna, akong mata, akong dulunggan, akong baba, kagang akong tagipusoon, nga mangin balaan. Balaan nga espiritu, ginaimbitar ko ikaw sa pagpuyo sa akong tagipusoon. Baguha ako, baguha ang akong lawas, pinaagi sa ngalan ni Kristo Jesus, nga akong Ginoo. Amen. Lakpakan tang Ginoo. Hallelujah. Thank you, Lord. Sige, magduko lang kita kag magpuyong. The Lord bless you, the Lord keep you. The Lord make His face to shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance towards you and give you peace through the Lord Jesus. And all your people will say, Amen, Amen. Lakpakan tang Ginoo. Sige, lakata. Maghinugyaw sa ngalan ni Kristo Jesus.